Wari bilib mga kapuso Ilonggo nga taga Banwa sang Carles nakita sa inspirasyon sa paghimo sang corona sang santo sa simbahan samtang nagaservisado bilang isa ka altar server. Ang iban pa niyang obra maestra hibalunta sa report ni John Sala. Ang tag sa ka-artist, anuman nga genre, may hugot sa ilang mga obra maestra. Ang ila pamilya, mga tawo nga nagkapalibot sa ila kag mga inagyan sa kabuhi. May dako nga bahin sa ila istorya. Kasubong na lang sang isa ka simple nga Ilonggo sa Carles, Iloilo nga si Michael. Bangod nagserbi nga ako nito sa ila parokya sang 2022 sa masami makita ni Michael ang nagkalain-lain nga mga santos. Tubtob isa ka adlaw. During isang akong time nga ako nito pa lang po, bali nakita ko ang isa ka santos nga Christ the King nga may corona sa higad lang nga papel. Nagambal ako kay Father Hill nga kuraparoko namon nga kung pwede kubrahan sang corona ang Christ the King. Ginobrahan ni Michael sang corona ang Christ the King nga imahen. Wala ini maglaom nga didto magaumpisa ang iya hilig sa mga craft. Dako nga bagay para kay Michael ang suportahalin mismo sa iya amay. Bali ako inspirasyon sa pag-ubra sa crown ang mga akong tatay. Kaya since pasang gamay ako, ginatrain ako, ginaguide ako sa pag-ubra sa mga craft ko, like mga panganan ko una. Kaya ang una, wala kami ikasarang magpakal sa mga panganan ko una. So kami na lang yung ubra sa mga panganan. Tubtob nga mas nahanas pagid ang iya abilidad sa paghimo sang corona. This time, para na sa mga kandidata sa pageants. Mano-mano ang paghimo sang corona gamit ang gemstones. Pila sa mga ginobra sini amo ang binibini ng kalibo nga Viva Crown nga puno sa mga duag pula nga gemstones kag brilyante. Ang Halabira Crown nga duag pink. Kag ang Mother of All Crowns nga nagasimbolo sang Ati-Atihan Festival bilang Mother of All Philippine Festivals. Una, ginapamangkot ko na nani ang kuha nila, kung anong concept nila, like for example, anong colors ang town, anong mga colors ang stone gamiton. Kag gina-base ako sa mga festival sang isa ka Banwa. Sa karon hindi lang sa Banwa sang Carles ginagamit ang mga creations pati sa iban pa nga mga probinsya sa Western Visayas kag pati man gani sa luwasang pungsod. Every queen's crown has a symbol and every crown may ara sang istorya sang dedikasyon kag talento sa mga artist kaangay ni Michael. Pamatuod nga ang corona hindi lang para sa ulo kundi para man sa tagipusoon. Upod kay Hans Tisierto, John Sala. 1 Western Visayas.